Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes petsa 21 na bulan sang Oktubre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First portion. Pila sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, kapulisan sa Police Station 5 may natumod na nga person of interest sa pagpatay sa isa ka construction worker sa Barangay Granada. Councilor Espino, liwat gin pasiguro ang on-time nga delivery sang school supply para sa mga estudyante. Mga empleyado sa Kapitolyo gin paidalom sa seminar angot sa Magna Carta of Women. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Liwat gin pangabay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pinoy nga magpa-booster shot kasunod nga nakasulod na sa pungsod ang Omicron subvariant XBB kag variant XBC. Ini ang panawagan ni Marcos sa ika-75 nga Diamond Charter Day celebration sa siyudad sang Ormoc nga may manubo nga booster coverage. Suno kay Marcos, paagi sa booster shot, manubo ang tsansa nga ma-infeksyon kag liwat nga mabuksan ang mga negosyo kag wala na sang ipatuman nga protokol. Napanugdan man ang presidente sa publiko nga tagan sang prioridad ang ikaayong lawas. Dapat gid nga kung ano ang mando sa departamento sang ikaayong lawas sundo naton kay wala kita pierdeda, madaog lang kita. Kabudlay nga kung tapikan ka na sang kagaw, amo ang pagpalak-palak mo. Pasalamat lang kita bisan paano kay nag-iskirda amat-amat na si COVID-19. O galing may ara man nagasulod bag-o nga mga kagaw. Bag-o nga mga balatian, so hindi magkumpiyansa. Adlaw-adlaw nga tanan, dapat atipanon ang aton ikaayong lawas. Abyan ang kabuhi isa lang halungi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Kamusta na? Highlight pasulod na sang Mascara. Pizza 22-23 pwerte na ni ang rinagabong sa siyudad sang Bacolod. Ang inadlaw kadasig man 65 kadlaw na lang, Paskwa na naman, 72 diyas na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Aber, una ta, pasiplatan na naton ang syudad sa Bacolod, mga observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Biyernes subong. Si Aksyon Eden, okay, wala na iban ko no. Basta Biyernes ang nagaman sa patrol, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Thank God! It's Friday! Action Fred. Kag sa tanan naton nyo, Aksyon, good morning! Dira sa inyo. Bugtaw na ka mo! Kay mang maskara na ta! Importante, bisan may bagyo, Action Fred, wala naga-ulan diri sa aton. Bago kabay pa, pares kagabi, tawhay lang ang kalangitan, Action Fred. Wala sang pagulan-ulan, especially sa patigayunan sang Mascara event, particularly sa Pito ka Mascara Site Festival.
So, good luck din no, sa mga nag-struggle action spread sa arena dance competition, sa street dancing. Sadya naman yung mga tao mag-iutok kag panumdumon ng nila ara yapon pi COVID-19 bisan open area. Bao, take kadamo tawo hindi gid pagkalipatan ang pag-face mask, no? Subong nga mga inoras action Fred kadamo naman sa aton siniwa ka action nga ginawa naman sa tag kanila ka mga palay, especially mga nanay kay nagakapadulong sa merkado para para magbakal sa iya preparar sa bilog ng mga adlaw dala na da ang balon ni Toto kag ni Inday kag ti syempre sang iya man nga bana kay kado ko budlay na subong grabe ka traffic action Fred bantayan mo by this morning pagtapak pa lang alas 8 alas 9 action Fred for sure ni mabugat na ning dalagan sa trapiko especially nga wala labot nga may mga road closure may mga dalan pagididaan nga ginakaayo action Fred labi na gidira sa may shopping area bala mao imbis nga 2 lanes tani kag makabulig-bulig sa dalagan sa trapiko amo pa yang ahat ang rason kung nga nagabugat ang dalagan sa trapiko. Pero importante action Fred nga magbalon gid sang damo nga pasensya especially kung hapon kung tigpala uli na kaya ang iban nga mga motorista maagi gid sa ginatawag nga perti ka traffic sa syudad sa Bacolod imbis nga magbalik home ang iban nga nagakinusmod na pero tindihan nila hasta na lang ni sa weekend hasta na lang ni action Fred sa Domingo nga adlaw kag kadamo pa sang hulaton sang aton siniwag action nga si Nadia Diriman sa Maskara. Observation report talent sa patrol action Ida Raboso una sa balita na sa action sa Bacolod action radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Oy, sige na, ang iban nga pakadto na sa Libertad Burgos kag sa mga palapala ang iban nga pala uli na ini sila nakapagumpra na para sa mga estudyante kag sa mga naga-opisina. O kamusta? Daw kanamit kaon pinamalhan nga salmonite ba? Daw ginapulo pangita sa ginawa ko. Kananambla ni siyang salmonite mo, tingala ko ding isda mo. Gamay-gamay lang gawa, property sa pagkanamit, pagkananam. Parisa mo sa sang tula nga ulo gingaw bla. Tan batuan paitan, kag sampawan dahon tangkong asos. Garaguso agiya, portes pagkanamit. Pagkatapos ang reserve siya mo, bago tapos paligo, gatampi lang tuwalya, God, kampiyon na. Kampiyon na, okay ng pamahaw, karon nga kaagahon. Halungan lang, di mawagwag. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Oy, si Anghela Gayondato Castillo una gid siya. Si Imbong Diocampo kag Kapbito sa Mao, ara na nagaupod na sa aton. Si Payong Gayong Rinan, good morning. May lang nga pagmonitora kay DC Santoyo Lisaw. Good morning musta na, shout out lang dire. Samon sa Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota. Sa Bataya sa Berot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Romero, Wilson Castillo Jr., kag sa mga taga-Bangga, Tutong Uno, Barangay Pilisa, good morning, siling ni Anghela Gayondato Castillo. Si Muhammad Ibuhad, ba, perting sulat yaw, daw, basahon ko di karon guroy. Si Billy Albay, good morning. Happy Friday. Thank you, Ged. Si Nimpa Ibanez sa Barangay Tanguba, Raman. Si Rina Andujar, good morning. Si Jason Bertodo Kabok Tulan, good morning. Shout out lang rin pamilya Kabuktulan, Bertudo, kag Magmanwa, permigid nagapamati watching live from Himamaylan. Si Ruming Istabon, Hidalanga, sang Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor man. Si Evelyn Pamusino, good morning. May lang nga pagmonitor. Morning kay Vanessa Star, kag Doc Matmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Muntisa, kag Boss Lito Baba, siling ni Milili Oligo. Si Elvira Hilugoda, good morning man. Kay Joel Bautista Mandato, good morning.
si Judge Niap Diamantiga bugtaw na ni kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Si Toto Raul Alibuga des Talom galadlad nga napamahaw mo da, kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo. Dira kay Joseng Tupa sa Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumag. Good morning lang, bangon-bangon ron, kay Ulo Adlaw na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa mga skila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulam ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone Si Obet Bagyowas kag ang pag-asa nagapahibalo nga ang panahon sang amihan subong na, gindeklarar na. Nagsulod na ang hangin amihan, baylo sa hangin habagat. Kabay pa nga mangin maayong panahon, tubtob sa Domingo sa highlight sang Mascara. Bisan paano ginakulo-kaluyan, wala gin ulan ang aton sini Mascara. Kabay pa nga magapadayon ang maayong panahon, tubtob sa pitsa 23 sa bulan sang Oktobre, highlight sang Mascara. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na kay Mike Jan sa Muldisiba. Good morning ga monitor sa Moises Padilla. Kay Cesar Paslon, good morning ga monitor pirme sa Barangay Pandanon, Silos, Porok, Paradahan. Tamyaw ya pamilya Paslon, pamilya Laparan. Good morning lang kay DC Ging Aspan. Good morning kay Corose Aspan sang Sumag, kag kay Arnold Aspan sang Payao, Binalbagan, kay Junalyn Ninyal de Crepito, good morning. May lang pagmonitor kay RR Jojoy kag Edgar Cepeda, Julio Silis, Jan Dexter, Kit Macaryula, Karin Guzman kag Lager Dikilia, kay Melvin Peñapel, good morning. Kay Carmen Sociason Biboso, Tamyaw Komando Duday Lerma, Ray Jewel, Nonong Jerry Elmer sang Louisiana Maaw. Kay Buriring Ordonyo, ba Buriring Tamyaw ko taga Trupa Buriring, kag kay Boss Iyok Octavio, kag pamilya Octavio. Si Leo Talaban, good morning man, bugtaw na himos breakfast. Pamati sa programo, ba priska nga balita kag programa. Kamyaw pumuluyo sa barangay Manghanoy La Castillana, kag kay Mayor Maymay Nicor, ba plangga ya Mayor ya. Kay Juan Cordero, good morning. Kay Hinida Ordonez, kay Melinda de Meren, gamonitor sila sa barangay Batuan sa La Carlota. Ari anay maayong balita kay Biyernes subong padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mo dira sa Life Extension Clinic, komportable kayo. Sigurado maserbisyuhan kamo. Ang aton lamang pangabay sa inyo, bakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. Standard Time, las 4:50. Balik ako pagkatapos ini.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination.
Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Ba, ginapatuman na kuno ang ugot nga seguridad umpisa kapon nga adlaw. Oktubre 20 sa Paglaom Sports Complex sa diin
pagahiwaton ang Mascara Arena Dance Competition sa adlaw nga Domingo, Oktobre 23. Suno kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Bacolod City Police Station 8. Mga ginatos linibo ka mga personnel ang gin-request agod i-deploy sa nasambit nga area. Pero mga 110 pa lang kuno ka mga personnel kay manti basi mag-abot bala si Presidente Bongbong Marcos. Di karon ang siyam ka entrance kag exit ang area sang paglaom. 5 diri ang para sa mga salakyan kag 4 ang para sa mga tao. Dugang pa pag-abot alas 2 ang hapon wala na sang movement o kung hindi na pwede kasulod kagwa sa area sang paglaom. Sa piyak nga bahin ginalauman man na pag-abot sang ginabulumanta 125 ka miyembro sang Presidential Security Group. At natural na kay mag-abot ang presidente, ang PSG amon ang nagakontrol, amon ang nagalibot bilang seguridad sang presidente. Action Radio Philippine Standard Time las 5:01 na. Balik ako pagkatapos ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabuhi. O, shit na, mau timing gid. Kapi-kapi kita, Dr. This is My Life. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero Puwersa sa aton kapulisan sang Police Station 5 may natumod na nga person of interest sa pagpatay sang isa ka construction worker sa Barangay Granada. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. May person of interest na ang kapulisan sa Police Station number 5 sa pagbuno sa construction worker nga nagresulta sa iya sila kamatayon. Sa kay Police Senior Master Sergeant Rolando Villacastin, Chief Investigator sa Police Station number 5, hindi pa din mapalayag ang ngalan sa ila ginatumod nga person of interest bangod kinahanglan pa nila ang mabakod nga ebidensya. Sunod kay Villacastin, Action Fred, may nakakita kung sinong upod ni Erwin Rimotigi antes siya ginbuno kag nasapuan patay sa Crossing Carmen, Barangay Granada, Sudad sa Bacolod, Santo Martes ang aga. Sa pagpusisa ni Villacastin, Action Fred, kwarta ang ginawayan sang grupo ni Rimotigi hasta ini siya nabunaan nga nagresulta gid sang iya sini kamatayon. Sa Cebu, si Vita
follow up. Kaya na ito ko to sa ospital kasi may nakarecord to nga mga tao nga pilason sa muna nga oras to nga insidente. So, negative. So, ang CCTV, yung review na mo ng possible nga agyan nga blank, negative man. Pero may-ari ko subong nga reliable source. Pero white pa siya ma-interview. Taga-dira lang sa ilang lugar sa Simba. Ang source na. Circumstantial. Wala sa makita sa actual na pagkatabo. Pero antes na tabo na kita. Ya? Kung sino mupod sa mga biktima antes na tabo. May personal interest ako. Pero hindi na nga subong. Baliga follow-up kami subong. Intelligence, investigation, operation para mapalana mo. Anong pinakadalog ni nga motive so far, sir, nga na-establish mo? Misunderstanding sa ilang nga kwarta. Mas rin ka, sir, kwarta, no? May negosyo ni sila. Kita nga sa Waitang Balong, mas mayo nga ulo brown, o sa hindi mayo nga ulo brown. Basta misunderstanding lang guro, may nadula nga kwarta, or tulang nga kwarta, nga mo nagpapasip. Lakay may kumusyon, base nagdunamay. Base ang butong taglid kapon, wala, negative tong, wala ko sang entry sa Granada nga natabo, pag sa mo itong chimpo, sa mo itong oras. Dako ni Kansa mo sa kaso. Sa subong, 51% na guro. Police Master Sergeant Rolando Villacastim, Chief Investigator sa Police Station No. 5 Cent Review sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbano nag-report, una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning May lang pag-monitor. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, morning. May lang pagpamati sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Karuan, Kabangkalan. Basi Jingki di Alagdon ari siya. Morning ko kay Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo kag Doc Mat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe Alma Oligon, Noel Amar, MG Sison, kag pamilya niya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Juan Cordero, pila ang bayad sa panaan ko magsulod? May bayad daw. Kay Juby Magi, good morning man, gamonitor sa La Castillana. Kay Ronnie Gordon, kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Lunel Berhet Saputin, good morning. Sige, morning ko kay George Salcido sang Makati City. Kagtanan nga may co-teacher sa Abiswan. Thank you, Gid. Sa mga manunudlo sang Abiswan, good morning. Kay Leo Talaban, congratulations, Bailes de Luces sang La Castillana. Philippine Team, winner Best Foreign Performer Excellent Award 2002 sa South Korea Dance Festival. Ba, porte a La Castillana ba? Si Mayor Maymay, porte. Medyo bugalon siya karon nga alkalde dira sa La Castillana. Mayor, good morning. Kay Jubal Trinidad, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Nilita Binyas Muya, morning from Airport Subdivision. Taga-Airport Subdivision da, good morning lang. Kay Jose Erson Lapinigonio, good morning man sa Stone Heaven, Granada. Tamyaya Blue Guard ko na, likod ni San Raymond Marañon. Salamat, Gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary at secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 14-10. Una nga bula resulta 14 kag 10. Second draw, 8-23. Ikadua nga bula resulta 8 kag 23. Third draw, 19-13.
34. Ikatatlo nga bula, resulta 19 kag 34. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot dako na. 179,396,145. Ang jackpot 179,396,145. Ari ang kombinasyon in any order 33, 49, 44, 19, 35, 39. Resulta sang 649, 33, 49, 44, 19, 35 kag 39. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 16,856,614. Ang jackpot, 16,856,614. Ari ang kombinasyon in any order 33, 1, 2, 22, 19, 25. Resulta sang 642, 33, 1, 2, 22, 19, kag 25. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Si Julpa Caritativo, nagamonitor siya tamyaw si Bindol Family Clint Cyrus Galasang, Barangay Robles, La Castillana. Ba si Sirwin Hugo sa Rasya, muning ko na, sa Esconde sa Rasya, sa Barangay Sibukawan. Kay Robin Simanyan, good morning man. Ba si Banisa Mayo ari siya, hapon dito sa ila. Happy Friday dire ko sa aton sa Pilipinas. Shout out lang sa iya pamilya sa Auckland, New Zealand. Kay Chel Alvarez, Embuen kag Rone. Sisteria si Mrs. Alvarez, Nets kag Inday Lina Mercado Herrera. Bustamante, sang Tangoba. Sige, muning da sa inyo. Kay Ritzy Baradiro, good morning. Monitor lang ko diya. Salamat, gid. Kay Milagros Morales, gamonitor kami ni Edgar Morales, sang Barangay Maaw. Kay Marilo Beltran Camento, good morning. Kay Junalen Ninyaldi Crepito, sige, nabasa na ni Kaina. Kay Martin Aliling, kay Juan Cordero, good morning lang. Kay Nilne Realista, ba kapita, tamiyaw ko kay Tito Walter, kag kay Parente Digol, always gid sila gapamati sa Aksyon Radio. Salamat gid. Sige. Kay Doy Arthur, good morning. Kay Toto Alarcon Araneta, good morning. Kay Rochelle Evangelista, morning. Sa mga parinte ko sa Gimarasa, Evangelista kag Bilches family dira sa Barangay Sudaran. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning man. Monitor sa Hacienda Lugway. Happy birthday ko no kay Bia Tano. Bia, happy birthday, gid. Balik ako pagkatapos ini. Barangay Say. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Comando Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat dito nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga... Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Uy, may pamangkot lang ko, may asma kamo. Wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis. Lala, bala ang pag-ubo. Aksyon Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antropina Sugapon. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang... 31 na report naton sa City Hall. Councilor Espino liwat naging pasiguro nga on time nga delivery sang school supplies para sa mga estudyante. Detalye sinipon kay Action Art. Tayhupon, Action Art. Good morning, Action Fred. Ginpasiguro ni Councilor Al Victor Espino na nakompleto na sa lokal ang panguluhan sa Bacolod ang kinanglanon nga proseso angot sa libre nga school supplies nga plano ipanagtag sang syudad. Suno kay Espino, ginahulat na lamang nila sa karon ang delivery sa supply kag kampante siya nga ini matigayon antes pa man ang pag-umpisa sang full-blown face-to-face instruction sa Nobyembre 2. Dugang pa ni Espino, ginatugyan na sini kay Mayor Albi Benitez ang paghimo sang announcement angot sa petsa sang distribusyon sa piyak nga bahin. Padayon man ang koordinasyon sang iya komitiba sa pamunuan sang DepEd angot sa ilang nga concern sa pagpatuman sang among nga programa nga mismo gindihon sang natungdan nga departamento sa nasyonal. Ang policy does not come from us. It comes from National DepEd. Ang role ng city gidya is the outside of the schools, no? Now, infrastructure nga mga repairs usually falls under the National DepEd. Ilan na infrastructure. As a matter of fact, ang aton ganing budget sang last nga administration, ang ila budget for infrastructure was only I think do 150,000 pesos. Gamay niyang sa aton nga bing special education fund. Sa subong sa aton nga paglibot-libot, damo ta sa mga bulutuan, damo sa mga classrooms nga may problema sa ilang mga atop, labi na gid nga subong tsimpo sang tingulan, damo sang may mga classrooms nga kinahanglan repair. However, ang akon nga rekomendasyon, may ara sila nga classrooms nga ginpang-condemn, ginpang-tipo na nilang estudyante, but this is not the time for repairing. Ang ako na ginalantaw sini pagka mag-abot ang simpo nga maalokahan naton sang nagakaigo nga budget. As a matter of fact, nakasugilanon ako kay Congressman Greg Sataya nga makabulig ang DPWH. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:33 na kay Evelyn Sinaon. Good morning kuno. Ga-monitor kami ni Lani Hulagay sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Kay Vicente Maglage Jr. Naga-monitor sa City Heights, Bacolod. Tamyaw ko asawa ko, si Perle Maglage sa La Castillana. Kay Serwin Hogos, Gapamati Murina Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Aisin Panganiban, kay Miriam Dioso, ga monitor sa Manila. Kay Jose Mungcal Torilla, monitor sa Binalbagan. Kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning. Pangapita, salamat gid. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, morning. Monitor sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Good morning man kay Vincent Herbulario. Morning, belated happy birthday kahapon nga adlaw sa amigo na to na. Si Aladin Salas. Ba, toto Aladin birthday kahapon. Anong iniyaw ba kagid? Mercy Flores. Sige, listener sang Action Radio Bacolod. Kay Richie Toribio, good morning. Sa Toribio kag SJ Kaungka, ga-monitor Barangay Takuling. Salamat gid. Taga Takuling da, good morning. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Balik ako pagkatapos ini. Sample Plus Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasitisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanati. Update mga siya. Matinandao niya siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapulong. Tatugan ko palala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Ano ang balita naton sa probinsya, mga empleyado sa Kapitolyo ginpaidalom sa seminar angot sa Magna Carta of Women. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon. Ginpaidalom sa pag-seminar angot sa Magna Carta of Women ang pilas na kamang empleyado sa gobyerno provincial sa provincial capital. Ining aktibidad ang ginpatigayon kahapon sa bayan sang social hall sang Kapitolyo. Ginpamunuan ini sang Provincial Human Resource Management Office sa buligman sang Negros Occidental Gender and Development Focal Point System. Ang lecture sakop sa definisyon sang Magna Carta of Women, ang Declaration of Policy, Principles of Human Rights, Duties related sa human rights, ang right of women, empowerment and institutionalized mechanism,
Si Executive Assistant to the Governor kag Gender and Development Focal Point System Action Officer Mary John Castro amo ang nag-facilitate sa lecture kag workshop sa mga nagtambong sa mensahe sang gobernador. Yagin sila nga ang provincial government ang santo naka-establisar na sang implementation sang localization sang Magna Carta for Women kag dapat pareyon ang pagpasangkad, pag-create kag pag-uphold sang mga programa kag pulisa may kataran sa good practices kag measures sa gender and development. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:41 na. Mapalayo na si Ubit sa Sabado. Kabay pang hindi iya paghapiton dire ang syudad sa Bacolod. Para enjoy man ang aton mga pangayaw turista nga nagdapo dire sa Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. Bao si Noel Amar, kapi-kapi upo tinanong kuno nga kamuti ba, kampiyon. Si Jubal Trinidad, raman si Cathy Bear, good morning. Kay Russell Gomez, mayo nga galanda. Bao si Cathy Bear sila niya kay Richard Magwad, kuno. Kag Toto Magwad sa La Carlota. Ba si Elizabeth Gamala, Elizabeth, good morning. Kay Toto Tatanda sa Kabugwason, Mansilingan. Sa kay Felix Castillo, good morning man. Si Dilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, araman. Kay Nubi Magapan, monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kamusta ang kapihan? Da si Munching Syukon kuno nagpa-Amerikana. Muning da kay Joel Perido, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay James Patalagsa, kay Bida Tumbos, kapangapi pa kamuda, siling ni Dot Sullivan kuno, ato na kamos babaw, kay paring JC Sindico da, kay Roger Aguirre, kay Bibitan, siling ni Dot Sullivan na dula na kamuda, ang mga Minstead, si Boy Bala, Dot Sullivan, Munet Rojas, Nilson Distrito, Jok Torres, si Larry Benitez, si Pare Ed Jamson, si Maral, si Billy the Kid Caro, kay Jimmy Candelario, si Paulding Hipis na good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Balik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share.
Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Bukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko mga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito mapag-abay kung pizza lang agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako ng bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
ukon madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok ukon snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason ukon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero Radio Philippine Standard Time las 5:52 diri kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Go ahead. Action Fred, naglambot sa 170,000 pesos nga balor sang sige na suspetson Cebu ano ko naman sa ka street level individual sa drug buy bust operation sa Bacolod City Police Station 8 sa Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Ang suspetsado amo ini si Kimber John Garces, 28 anyos, kag residente sang Kalong-Kalon Zone 1 sang nasambit nga barangay kag syudad. Nakuha sa kay Garces ang 8 tanan ka plastic sachet sa ginasuspetson Cebu, may kabugaton nga 25 gramos kag balor 170,000 ka pesos. Sunod sa suspetsado wala siya sang trabaho kag pila pa lang ka semana sa nagsugod ini sa pagbaligya sang illegal nga droga. Sa karon preso sa custodial facility sa Police Station 8 ining si Garces kag pasakaan sang kaso sa paglapas ng RA 9165 subong nga adlaw. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Happy birthday gali sa Drama Department kay Diana Fernandez. Kay Diana Fernandez, happy birthday kid. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha
Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Kay Roger Burgos na, good morning lang Kay mamaya Winnie Giray kag Burgos sa Biscom Compound sa Binalbagan, sa kapihan ni Lolita Binya sa Paglaom, Binalbagan. Kay Utay Benedicto, tamyaw ay gwapang asawa, Nita Muisco sa Barangay San Jose, Sipalay. Good morning man kay Susan Ramos Cabales. Mayong aga lang sa inyo may lang nga pagmonitor. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.